Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Hulyo 20, 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. 8 ka personnel sang sila'y PNP suspendido sang 50 ka adlaw. Pagpasaka sa kadamuon sa benepisyaryo sa social pension sa Bacolod ginapangabay sang SP. Sa balita national, mother tongue ginapakakas bilang medium of instruction sa K-12 program. Blended learning ipatuman sa pinili na lamang nga lugar sa Pilipinas. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang balita. Balita Espesyal! Dinita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Unahon ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. syempre, ang init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo Ay, yan? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw, mado iliteral, yung ipabagbo mo ka puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. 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 Galiten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Halakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Aram Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya mo. Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit, Panakyaw. ara na mga balita, ara na mga balita, Ang mga ara na mga balatian. Ginano yung mga cells dahil na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Dapat naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang ng kundi may hit. Gulpi lang Nasa naman makapon nato ni balita special. tanaw. Kung anong una Ako nga dapat nabasa bason. ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Amo na. Sige, oo, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga Kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, magyapon, ano man?
Pero kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May Komplikado. muna tayo siguro. Kadabo pala ligban ang pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako yung usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na ako Towel. ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo to kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold kamuya. Ako nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para oo. ma-clear dira ang mga ano. Nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw ginang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water water. ko na para ma-open ang pores mo. Para Tapos pagkagabi ko gabi. no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano da kung gagatulog akong gabi. Butay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga, kaya di mo yabok. I-check lang da kay Sige, sa i-check Saturday. i-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress. Action Radio Philippines Standard Time na sa 16 sa kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Ging kompermara ni Negros Occidental Police Provincial Office kon Nokpo OIC PIO Lieutenant Jude Catalogo nga walo ka mga personnel sang Silay City Police Station ang papanaugan sang suspension sang NAPOLCOM o National Police Commission sa sulod sang 50 kadlaw bangod sa kaso nga grave misconduct. Suno kay Catalogo ang kaso ang may koneksyon sa illegal gambling operation sa mga personnel sang Silay PNP sa 2019 sa di nag-file sang counter charge ang mga akusado.
Hungod naman nga wala ginhingadlan ang lunsay mga police non-commissioned officer nga karon gin-assign sa may Regional Police Holding and Accounting Unit o kon ARFAO. Ang suspensyon ang permado ni Police Brigadier General Robert Gutierrez ang OIC sang Personnel and Planning Management sa Campo Crame, pero ang mando ang nagikan sa Napolcom. Ginatugyan sang Negros Occidental Police Provincial Office sa hepe sang Silay PNP ang pagbutang sang temporaryo nga personnel sa mga posisyon nga ginbakante sang 8 ka mga pulis nga ginpaidalom sa 50 ka adlaw nga suspension. Suno kay Police Lieutenant Jurises Catalogo ang spokesperson sang NOCPO, wala pa sang formal nga mando para sa augmentation sa Silay City PNP. Aminado si Catalogo nga ginakulang ang police non-commissioned officers sa PNCOs ang NOCPO. Damlag lamang, may 8 ka mga PNCOs nga ginestino sa NOCPO apang floating pa ang status. Nagasalig naman ang NOCPO kay Police Lieutenant Colonel Marca Anthony Daroca nga mabalasa sinisang husto ang mga nabilin nga PNP personnel sa Silay PNP. Wala pa anyway sa short kita sa tao subong. Kaya nga doon hindi nag-abot din natin sa poser to mayara pa lang sa waiting kalabutan no walua. Ang kawahin sa pagpahayag sa NOCPO spokesperson nga si Lieutenant Judices Catalogo. Sa iban nga balita lokal, nagpangabayang sangunang panglungsod diri sa siyudad sa Bacolod sa DSWD, paagi man kay Secretary Erwin Tulfo kag Regional Director Maria Evelyn Macapobre nga pasakaan ang numero sa mga benepisyaryo kag dugang nga pondo para sa social pension sa mga senior citizens sa siyudad. Ini ang base man sa aprobado nga resolusyon ni ginduso ni Councilor Celia Flor, ang chair sa Committee on Senior Citizens, sa ila sining regular session subong nga hapon. Ginpahayag ni Flor nga base sa iyang pagpangusisa ang syudad sang Iloilo ang may kapin 13,000 ka mga benepisyaryo pero ang Bacolod ang may 2,700 lamang. Ginpahayag sang konsehal ang ginpalabot man siya ni Macapobre nga 2,700 lamang ang benepisyaryo sa syudad. Bangod ini lamang ang ngalan ginsumeter sang Office of the Senior Citizen Affairs o kon OSCA sa syudad. Ang paghatag sang social pension ang base man sa Republic Act 9994 o kon Expanded Senior Citizens Act of 2010. Naghatag na sa endorsement ang sangguniang panlungsod sa syudad sa Bacolod para sa ginaduso nga redistricting o kung pagtunga sa 2 ka distrito sa syudad. Inipagi sa resolusyon nga ginaprubahan sa konseho nga ginduso ni Councilor Al Victor Espino sa sesyon subong hapon. Wala sang may nagpamatok sa resolusyon nga isa sa mga requirements sa graduso nga House Bill 297 nga gin-refile ni Congressman Greg Sataya. Suno kay Espino, wala na sa recruitment nga public o kung wala na sa requirement nga public hearing sa bahin sang konseho sa ginaduso nga redistricting bill. Base sa proposal, ang 1st Legislative District pagabugusan sa barangay 1, Tubtub 31, 33, 41, Alangilan, Banago, Bata, Estefania, Granada, Mandalagan, Montevista, Villamonte, kag Vista Alegre. Samtang, ang 2nd Legislative District naman, pagabugusan sa barangay 32, 34, Tubtub 40, Alihis, Kabog, Filisa, Handumanan, Mansilingan, Pahanukoy, Punta Taytay, Singkang, Sumag, Takuling, kag Tangob. Ginpahayag ni Councilor Nisito Novero nga kung basihan ng konstitusyon, kwalipikado ang Bacolod sa redistricting bangod kapin 600,000 na ang populasyon sang syudad kag ang gina-require lamang ang yara sa 250,000 nga populasyon para mabugos ang isa ka distrito. Sunod naman ni Councilor Cindy Rojas, tiuna para matunga sa 2 ka distrito ang syudad kang mayara ini sang bintaha kung duha ang kongresista bangod makahatag sang mas madamo nga programa kag proyekto. Ang requirement lang sang local government code is the local sanggunian panglungsod, that the city through its local sanggunian panglungsod mahatag sang iya panugot parte sa reapportioning of Bacolod City. Ang kawain sa pagpahayag ni Councilor Al Victor Espino. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time, DTX 500 capsule. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaloon tayo, no? Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapakakas karon ni Education Undersecretary Pimaco Densing III ang mother tongue bilang medium of instruction kag ginaduso nga English kag Filipino na lamang ang usaron na. Ginehemplo ni Densing ang natabo nga wala nakapasar ang Pilipinas sa evaluation para sa Program for International Student Assessment. Suno kay Densing, makapila na niya gintalakay ini sa kay Vice President kag Education Secretary Sara Duterte apang wala pa natagan sang kasolbara na. Sa nebloan nga ginatudlo ang mother tongue sa idalom sang K-12 program sa mga kabataan nga naga-eskwela kindergarten pakadto sa grade 3. Ginpahayag nga ni President Ferdinand Marcos Jr. nga ipatuman sa pinili na lamang nga lugar
ang blended learning sa pagbukas ng klase. Ginpangabay man sa presidente si Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga i-identify ang mga lugar nga patigayunan sa blended learning. Kalakip sa preparahan sa gobyerno ang mga equipments nga wala nahatag sa mga kabataan halin sa nag-umpisa ang pandemic. Sana'y baluan target sa gobyerno nga mapatuman ang face-to-face classes sa bulan sa Nobyembre 2022 sa tanan nga pampubliko kag pribado nga mga eskwelahan. Nagwa sa Pulse Asia survey nga 50% sa mga Pinoy ang nagapati nga wala nakabaton sang hustong nga sweldo ang mga manunudlo sa pampubliko nga mga eskwelahan na. Yara naman sa 37% ang nagapati nga bastante ang sweldo sa mga manunudlo. May 3% nga nagapati nga overpaid kag 10% naman ang undecided. Ang survey nga ginkomisyon ni Senador Sherwin Gatchalian ang ginapatigan sang Hunyo 24 to 27 tuig 2022 bagi man sa face-to-face interview sa 1,200 ka mga Pinoy sa bugos nga Pilipinas. Nakarapusan nga balita national, ginapoint ni President Ferdinand Marcos Jr. si Anay Labor Undersecretary Danilo Cruz bilang bago nga Director General sang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Gin-confirmar naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang appointment ni Cruz. Si Cruz ang nagserbe sa bilang Undersecretary sa Department of Labor and Employment sa idalom sang administrasyon ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na sa 6:33 sa inyo nabatian ng kabugusan nga mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition na karon nga daw Miyerkules sa Hulyo 20 tuig 2022 sa saluwat kaming inyong mga tag-balita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.